Sa Good Vibes, isa ka pamilya nga nagubaan sang balay bangod sang Baguio Tino ang isa sa mga unang nga benepisyaryo sa Mascara Village sa Bacolod City. Para sa isa ka Iloy nga may 5 ka kabataan, isa ini ka dream come true. May report si Richard Caballero. Bulay na makastar kami sa mayang balay. Hindi na akong basa sa ulan. Hindi naman yung bani. Sa muna, gatubod ang balay. Oo, may tubod, tubaon, tubong-tubaon ang balay. Si Nanay Gregoria Dispoho, emosyonal samtang ginaistorya ang inagyan nila sang mag-igo ang bagyo nga Tino sang nagligad nga tuig. Isa sila sa mga nagubaan sang balay sa Barangay Robles sa La Castellana. Tumandok siya sa Barangay Punta Taytay sa Bacolod, pero nagbiya siya sa ila balay didto kay nagatinubod ang ila atop kung mag-ulan. Handom niya nga makaistra sa isa ka balay nga hindi na siya makulbaan kung magbinagyo man o kung nagainulan. O, kada perniya ganun po ang kanlaon niya. Sa Tino, na wipe out inyo balay? Na guba na palay amon kusina. Kami yan nag-anuay kami na bakit kay nagba ng balay. Puro kami apit doon. Arat sa Banwala Castellana ang baka. Pero natuklabin nyo asin. Oo, nagpapalit ang Din ka mga barangay? Barangay Robles. Ang anak ni Nanay Gregoria nga si James, isa ka OFW sa Thailand. Ang isa sa 104 ka mga pamilya nga naka-avail sa balay diri sa may Mascara Village sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Ang village nga ginpatukod sang National Housing Authority para sa mga government employees kag OFWs. Nagatulo ang luha ni Nanay Gregoria sang iya madumduman ang kahimtangan sang iya ginaistaran sang una. Bata ko napasalamat kami yung nagkanan sa Ginoo nga nakabaka sila sa bagay na muli. Sang napatay na ang iya bana, gintingwaan ni Nanay Gregoria nga mapatapos eskwela ang iya mga kabataan. Sa 5 niya ka mga bata, 4 na ang nakatapos sa pag-eskwela. Tapos ang napatay ka, away kang kagawin mga bata ko nagkuhan man nila na bimakat sila, pangabulay sila na sila para makatapos na sila eskwela. Bali ano gidang source of income mo sang eskwela sila yan? Waya mo lang na baligya. Baligya sang? Sa mga karagutong eskwelahan, lalo sa barbisyo, gamo na. Bisan ano lang? Basta may baligya lang. Bataan lang. Gabaligya ka sa mga kantin sa eskwelahan? Hindi sa libod lang. Libod lang? Libod sa mga bata ko, mga Ang atop kag payag-payag nga nagatubod sang una, ginbayluhan na sang isa ka sementado nga 2-story nga balay. Natuma na ang handom ni Nanay Gregoria kag malayo na sa disgrasya. 1.9 tubtob 2.2 million pesos ang balor sang kada unit kag sarang ini nga ma-avail sa mga OFW kag government employees paagi sa Pag-ibig Fund kag pwede man in-house sa NHA. Ang tagsa ka 2-story unit may kalaparon nga 80 square meters. May 2 ka kwarto kag 2 ka CR. On the part of government employees, we do encourage them na mag-consider sitting na program under the National Housing Authority. So, parapot kita ito sa atin na may tiyago sa hospital, as well as other government offices tiyago. Because for those pinag-intention is para sa government employees as well as those na wala. Sa 500 ka units nga nagatindog sa 7.3 hectares nga village, may ara na sang 104 ka mga homeowners. Kaina, ginpatigayon ang turnover sang unit sa mga nagapanag-iya sini. Sa mga luyag makaangkon man sang unit diri pareho sa anak ni Nanay Gregoria, mahimo makipag-angot lang sa National Housing Authority Office. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.